ABS-CBN Bacolod nalakip sa madulaan sa trabaho umpisa sa Setyembre 1. Otoridad padayon ng search and rescue operations sa duha pa ka menor de edad nga naanod sa suba. Sa balita nasyonal, limitado nga face-to-face classes ginatun-an karon sang DepEd. 45 ka mga mamalida sa Estados Unidos nagpangabay sa gobyerno sa Pilipinas nga i-repeal ang napirmahan na nga Anti-Terrorism Act of 2020. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa niya. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Okay. Good morning mga ka-aksyon! So it's Friday, subong adlaw action boy, mayong aga. Good morning. Yes, sa aton mga Facebook followers. Nga nagaupod sa aton subong nga aga kay action boy, kay si Edward Garcia nagaupod sa aton subong. Kay Gracia Hareta Horvidalia. Good morning action boy and action Dorel. Watching from Mambulak Silay. Mambulak. Yes. Kay May Killing ni Good Action Boy. Ay, good morning po. Kay Jocelyn Olak. Good morning, Action Radio. Kay Miriam Doliete Suerte. Good morning, Action Radio from Hervias, Barangay Villamonte. Kay Maki Arigin, MMC. Good morning from MMC Eatery, Sangbanga, DE Kabankalan. Owner si Shona Argin. Nag-upod man sa aton action boy, aton nga San Carlos City correspondent sa action Stephen Presquito. Good morning. May aga mga ka-aksyon. Yes, sige, sakay Teresa, Linaha Kayam, Suset Lumeda, mga top fan na sa kwan eh. Sa imo da. Piling ko mga tagradason sa gift sa imo mga top fan. Kaya do, pirmi ko gina siya kakabatian. Oo, okay. Yes. Tiari mo sila pirmi mo. Kay oo. Sir Ricky Malala. Okay, paring Ricky. Sa office ni Congressman Greg Asataya. Okay. You should know the guy and you should be close to the guy. Amo na. Kay classmate mo, Miss Lilian Bermudez. Ay, oo. Good morning. Siya rin namita sa Negros Press Club, no? Correct, si Lilian sa Australia. Yes. Kay Liza Castellano, Parungaw Action Boy, watching from Cabanatuan City. Hindi Cabanatuan, Luzon? Or... Luzon na siya, no? Kay Franco... Wala pa. Dalon ta kadto. Kay Franco Villanueva Osorio Action Boy, good morning. Kay Sintos Rose, good morning. Kay Julia Horada kuno sa Barangay Baliwagan, kay Jose Ruel Horada. Ginatamyaw Ginatamyaw ko gid mga pikita. Okay. Sige, salamat. Sino na? Wala pag coffee. Si Sintos Rose. Horada Rose Action Boy. Mayo man nga panghagad ya pangapi. So, Basta kuya, kuan lang kuya, black coffee lang kuya. Black coffee lang gid ginainom mo. Kaya para daw ka-healthy, no? Correct. Very good. Dapat ma-maintain ang healthy body. Sige. Diba? Okay. Sige. Ayun ba naton nga mga kuan dira bala mga Kay Wenen Resco ha, good morning. Ang iba naton nga mga naga-comment ka nagapag-great balada, dugay-dugay naman, no? Mabalik na kita Action Boy. Sige. Thank round you. out kuno sa kuan. So then. Round out sa Talok. Brown out sa Talok. Taya okay lang taya. Oo. Correct lang tayo sa Facebook.
Kay Sir John Sapio, Action Boy, Action Radio Iloilo. Good Kumusta na morning, si Jan? Sir Wala ka John. mga text ni Jan? Nag-chat ni siya sa akon nga wala na siya gali sa Iloilo, Action Radio. Nag-retire na siya. Pero visit siya gyapon, Action Boy. Retired but not tired. Yes. Tsakto na. Sakto na. Retire Wala but sang not sala. tired. So, nagabalik-balik siya. Kaya wala siya nakapoy. Kay Kirchi Valtan, Tres Pesyo, Action Boy. Good morning. Ginatami ako ang pamilya Valdivia sa barangay Manghanoy sa Banwasang La Castellana. Ay, good morning ha. Sa tanang nga taga Banwasang La Castellana. Kay Mayor, Action Boy. Mayor Maymay, good morning. Sa mga Manghanoy, ano pang inada, sa mga Sag-ang, kadamo na daya, taga daw kakuha na sa ato, halos sa tanan sa Kabakungan, sa Robles. Galet. Damo na daya mga listeners, damo kada fans. Ay, wow. Kay Valencia Kenneth, Action Boy, good morning. Kay Sir Philip Alonsagayo sa Tokyo, Japan. Correct. Balita ko doon nagsaka naman ko ng cases sa Japan mo. Sa So, COVID? dayhan, Sa ha? COVID? Oo, cases ng COVID. Basta thesis siya sa korte bla, sa COVID, COVID. Action Boy, oo. So, nag-aupod yun sa aton subong si Sir Philip Alonsagay. Ken Alonsagay sa Ken ni siya yan. Kasi amo na sa si Philip Alonsagay. Okay. Sige. Si atugan lang ng siling na tumata kami ni Sota, to blang siling bla sa imo bla nga Sino? Si Vanessa? Si Vanessa. Makapuli di siya kuno mamit. Kamo. Sige. Kamu kita. Kita gani. Oo, tanan. Kay Cesar Hare, Action Boy, good morning. Kay Arlene Rodero, nagapamati sa aton subong aga. Isabela, guro na mo, mga Rodero, mga taga Isabela na mo. Siguro. Sally Amor, good morning, man. Arigato ko no hambal ni Sir Philip Alonsagay. Ka Japan mo. Isabto mo no sa bat mo. Hay. Hay. Kung mag-greet ka na sa ila, I don't know kung sakto ang Ohio gozaimasu. Gozaimasu. Actually, yung spelling, sinada may SU, pero ang spelling, ano mo na sa Japanese mo daw, ang SU, bala daw, S na lang as daw. Kumot ko lang, sakto ko. Ang busi mo, Kay Romeo Baroba Jr. Pero ang isa na sa pinakahapos tunan nga language is, para sa aton mga Pinoy, ang Japanese. Galat. Tapos tunaan siya. Kaysa una, nakatuon ko na, may mga grupo ko sa una. Hindi Spanish? Spanish siguro okay man. Pero doon nahapusan. Hindi, namin ang but ko silingon nga, hindi budlay tunaan ang kwan, ang Japanese language. Sige ha. Sige. Later naman ang mga greetings, Action Boy. Sige. Stand by mga ka-aksyon sa aton mga balita lokal. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Detalye na sang mga balita lokal. Nalakip ang 81 ka empleyado sang ABS-CBN Bacolod nga mawad-an sang trabaho umpisa September 1 kasunod sang patiguynon nga retrenchment sang kompanya. Nag-post sa social media ang pila ka empleyado sang network sa syudad nga tubtub no lamang ilang pagtrabaho sa Agosto 31 bagon magauntat na sa pag-operate ang local station. Ini matapos ang gin-deny sang 70 ka mga mamalidha ang franchise renewal application sang kompanya. Sa statement ni Marcel Espina, Chair sa National Union of Journalists of the Philippines, ukon inyo JP Bacolod Chapter, nawad-an sa trabaho ang empleyado hindi bangod sa COVID-19 pandemic, kundi bangod sa pagtimalos sang administrasyon. Doon pa ni Espina, ini ang mabudlay nga tiyon para sa mga kung mamahayag kag para sa demokrasya sang Pilipinas.
Nasapuan ang isa ka bangkay sa 3 ka mga kabataan nga na-missing matapos nga naanod sa suba sa Abkasa, Barangay Mandalangad, syudad sa Bacolod, Miyerkules sang hapon, Hulyo 15. Sunod kay Talisay City CDRRMO Head Jeffrey Gutierrez, ang bangkay sang 15 anyos na si Janet Rodriguez ang nasapuan sa Purok Tumpok, Barangay Zone 15, Talisay City. Ang biktima ang residente sang Purok Santol, Barangay Mandalagan. Suno kay Gutierrez, nasapuan sa isa ka mangisda nga nasampay sa iya tangkop si Rodriguez, rason nga nakigangot ini sa Talisay DRRMO kag sa pamilya. Dugang pa ni Gutierrez, mismo ang utod ni Rodriguez ang nag-identify sa biktima. Panumdom ni Gutierrez nga likawan ang pagpaligo sa masuba sa sining nga tiyempo bango delikado ang gulpilang nga pagdaludo sang tubig. Sa karon, padayon pa ang search and rescue operation nga napatigayon sang Talisay kag Bacolod CDRRMO sa duha pa nga wala makitaan nga sanday Jaren Pahilagaw kag Carl Gabriel Cabrillo lunsay mga minor de edad. Nakita tani siya kagina no sa aton nga mga kapanangkop dabla sa may Purok Tumpok sa Talisay. Isa sang Zone 15. Nakita siya kagina mga before 6 o'clock na kay nagpanangkop to ang isa na ka-residente na sapuan niya sa iya damping nga tamkop nga nakasampay. Bahin sang pahayag ni Talisay City DRRMO Head Jeffrey Gutierrez. Samtang nagapalayon tubtob karon ang search and retrieval operation sa idalom sang Bacolod City DRRMO kag Mountain Tiger Rescue Group agud makita ang lawas ang duha pa ka mga menor de edad matapos ginanod sang suba sa Purok Abkasa, Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod sa tong Miyerkules ang hapon. Suno kay EMS Supervisor Peter John Sanchez, ginapangita sa gyapon sang ila sining grupo ang lawas nanday Jaren Pahilagaw kag Carl Gabriel Cabrillo matapos una nga na-recover ang bangkay ni Janet Rodriguez 15 anyos sa Purok Santol, Barangay Mandalagan. Nagapati si Sanchez ng isa lamang ka direksyon ang naagihan sa mga biktima kag posible na nagapabilin pa sa naidalom nga bahin sang suba. Sa iban nga balita lokal, ginpaidalom sa 14 kadlaw nga lockdown ang lugar sa 7 ka tuig nga bata nga lalaki nga nagpositibo sa COVID-19 sa syudad sang Sagay. Sa Public Health Advisory nga gin-issue ni Sagay City Mayor Alfredo Marañon III, iya ginpahayag nga nagpositibo ang mga bata sang frontliner kag may travel history sa syudad sang Bacolod. Sila ang lunsay nga ginpaidalom sa RT-PCR swab test sadtong Hulyo 10 kag 15 sang magwa ang resulta sa diin nagnegatibo ang iloy apang nagpositibo naman ang bata. Suno kay Marañon, nagpatigayon na sa contact tracing ang Sagay City COVID-19 Task Force sa mga naka-close contacts ang bata kag gin-disinfect ang mga lugar nga ginapadulungan sini. Ang 7 ka tuig nga nagpositibo ang mga ika-14 nga COVID-19 confirmed cases sang Sagay kag kalakip sa 37 ka mga nagpositibo sa Negros Occidental sa Hulyo 15, 2020 nga resulta nga ginpagwa sang Department of Health Western Visayas. 74 naman kapamilya ang apektado sa lockdown sa Hacienda Lumiagan, Barangay Punta Mesa sa Manapla, Negros Occidental matapos nagpositibo sa COVID-19 ang anom ka mga residente. Suno kay Mayor Manuel Escalante, may mass swab testing man nga patigin-patigayon sa mga residente sang lugar agud may baluan kung apektado man ang mga inisang virus. Hulyo 15 sa nagpositibo sa COVID-19 ang 43 anyos nga locally stranded individual sa Manapla, kalakip ang 5 ka miyembro sa iyang pamilya. Suno kay Escalante, ini nga LSI ang una nga nagnegatibo sa COVID-19 apang nagpositibo sa liwat nga RT-PCR test. Sa karon ang Manapla ang may siyam ka mga confirmed COVID-19 cases nga lunsay man mga asymptomatic. Lumiagan, naanom, siya lang niya ang LSI, tapos kinlatnan niya ang iya na 5 ka tagtupod sa balay. At least dira lang nag-concentrate sa ila balay. Dason, I think, dogin swab man ang iba na mga kaingod, negative man sila. Ang kabahin sa pahayag ni Manapla Mayor Manuel Escalante. Kag sa dugang nga balita lokal, masobra to nga sa milyon ka pesos nga balor sa ginasuspetsohan shabu ang na-recover sa operatiba sa Police Station 2 sa bypass operation sa Dalan Ramos Puro Paglaong Barangay 17, syudad sang Bacolod. Arestado ang subject sa operasyon nga ginkilala lamang kay alias Tata, 40 anyos, kag residente sa Barangay Zone 12A, syudad sang Talisay, apang nagarenta lamang sa lugar sa dinatiga na operasyon. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, naglawig sa isa ka bulan nga ginasunod sa mga operatiba sa Police Station 2 si Tata antes ini nga nadakpan. Ginplano na sadto nga dakpon sa mga kapulisan si Tata apang nakapalagyo.
Nadakpan man sa bypass operation ang duha ka makabulig ni tata nga sa pagbaliga sa illegal nga droga nga Sanday alias Binot 23 anyos kag ang nagaedad 43 anyos doon sa residente sang Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Na-recover sa operasyon ang 17 ka bulto, duha ka medium size kay isa ka magamay nga plastic sachets sa ang ginasuspetsohan shabu tanan ginabulubantan nagabug at 85 gramos. Ginpahayag ni Gabana ginapaabot na nila nga dako ang ginahupot nga illegal nga droga ni tata. Nakuha man ang isa ka 38 revolver nga armas tothang kag napulo ka bilog nga wala kalupok nga bala, duha ka improvised tutor, duha ka improvised lighter, gunting, kiluhan kag kwarta. Preso karon ang 3 ka mga persona sa custodial facility sa Police Station 2 para sa nagakaigo nga disposisyon. Masobra naman 40,000 pesos ang nakubiskar sa otoridad sa ginapatihan shabu sa duha ka separado nga bypass operation sa probinsya. Una nadakpan si Sammy Lingaw-Lingaw, 41 anyos, driver kay pumuluyo sa barangay Talakagay, Banwa sa Hinubaan. Nakuha kay Lingaw-Lingaw ang balor 34,000 pesos nga napatihan shabu. Dakop man Sanday Glenn Paulite, 32 anyos, pumuluyo sa Gilungan, Banwa sang Kawayan. Margie Cordova, 39 anyos, kag Archie Kim De Mejillo, 21 anyos, tanan pumuluyo sa barangay Miranda, Banwa sang Pontevedra. Nakuhaan sila sang balor 9,000 pesos sa ginapatihan shabu, 1,800 pesos nga benta, kag 1,000 ka pesos nga bypass money. Ginapaabot pa sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo ang guidelines sa strikto nga pagpatuman sa pagbutang sang barrier o division sa motorsiklo nga may angkas. Suro kay Nokpo Officer in Charge Police Colonel Romy Palge, iya basihan kung ano ang kaundan sa mando halin sa Department of Interior and Local Government kung DILG angot sa mga pagsulundan. Dugang paripalge sila ang kapulisan ang may dako nga papel sa pagpatuman sini pagi sa pagsaway kag pagdakop sa mga magalapas nga nakadepende sa kaundan sa guidelines. Una diri ginmando ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang hugot nga pagpatuman sini sa maabot nga Hulyo 20, 2020. Ang mayor nga tuyo sini amo nga mapunggan ang paglapta sang COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:20. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sa new normal ang paghalap ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa Bacolod, mabakal ni sa Wakong Stores kag Sincere Drugstores available man sa mga drugstores malapit sa inyong mga lugar. Kag sa ato naman nga paglikaw sa mga respiratory diseases para sa ubo, sipon, trangkaso, nga muning mga sintomas ng COVID-19, inarekomendar natin sa inyo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule kag Dr. Alfred's Pure ini sa 100 siyentista dito sa Estados Unidos. Sa isa ka litro nga tubig para sa bilog nga pamilya. Limitado nga face-to-face classes ginatunan karon sa DepEd. Samtang 45 ka mamamalida sa Estados Unidos nagpangabay sa gobyerno sa Pilipinas nga i-repeal ang napirmahan nga Anti-Terrorism Act of 2020. Ang mga balita national sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Okay. Okay, hello mga ka-action. Good morning, Liwat. By the way, sa mga nagapamangkot, bala action boy, nga aga dula-dula kita, naga-off-air. Kay kung mag-off-air kami gani, nga gahambal kami din. Ngayon, wala ka mabatian, ga-endorse kami na. Ako wala sound. Oo, wala sound. Kay Endorse gina-off siya. sang product. Endorse kami sang Kaya product. daw hindi pwede sa FB. Hindi pwede sa Facebook. Kay may arakis ang nga gina-cut nila action boy. So, amo na, nga, sa kaya nagapamangkot si Jonathan Espares, action boy, mo nga nagadula-dulat ako, no? So, amo ina ang reason. Hindi yung taon, may kadula-dula. Hindi on air. Hindi on air. Sa FB lang. Facebook lang kami kakadula. Kay Kaya na yan dula, ta sa on air, kaya nag-brown out. Kagin. Oo, nadula ta to ya. Kay Kung nag-burn madula out. tayo on air, brown out na yan. Correct. Pero kung sa Facebook ya, ngagambal man lang kami, pero wala sound. Gamba kami na action boy, meaning ga-endorse kami na isang product. Correct. Thank you. Mona Carmona, may agadra, taga Bago ni siya. Damo ko mga mga listeners from Bago. Yes, action boy. Si Norma, si action boy, si Sally De Sousa, good morning. Kay Norma Osete, kay Arlene Rodero. Amo to maya kagina nga taga Moises Padilla siya action boy. Nasa kay ang kalabanan sina taga Isabela man iban mo si Padilla. Kay Juliet Makiling action boy, good morning mga ka-action. Tamiyo ko da mga Makiling family kay mga taga Hacienda San Benito. Watching from Republic of Palau. Nabi ni bala action boy mga beaches din nila sa Palau. Gusto ko ginay. Layo mo na yung Palau nga sa Calatrava. May Palau resort na mong Ang Palau nga ng country. Di Republic of Country na, no? Country na. Country na siya. Country na siya. Namin ang mga beaches na nila. So, na may ambassador doon na nga, sinong ambassador? So, nga taga, ang si Kwan Blas, ito magpatay na bala nga si Congressman June Luzada. Siya na sa una nga na da. Sa una da. Sige. Kay Jane Elio Action Boy, mayong aga. Kay Mark Balateria, good morning man. Kay Cory Vidaha, mga suki, watching from Kuwait. Kay Jesseline, taga Kwan siya, taga Hinigaran. Kay Jesseline Tiangson, Action Boy, good morning Action Boy, Duran, and Action Dorel Cabatu, watching from Mansilingan. Ay, sa akong tito, Action Boy, si Tito Jerry Gatcho. Tito mo ni gali. Yes, tito, kung Action Boy, uto na siya ni Mama. Okay, nagapamati siya. Good morning, kung kay Tita Rita, kasi tatlo ka mga kabataan. Sila ni, si Giselle, si Jikoy, si Inday Jeriel. Sa din sila yan? Kina-lockdown na siya sa Bohol, Action Boy. Okay. Dito na siya gaubra sa Bohol. Huwag na lang siya nagbiyahe hasta subong. Biyahe? Why na lang siya nagbiyahe, bala puli, di Barko? bala. Napuli dire. Kaya na-stranded to siya action boy mo. Tinagpadayon lang siya sa iya nga obra. Kay Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning. Action boy and action door, stay safe always. Stay safe man. Kay Jocelyn Ulak, good morning action radyo. Amo ni si Jonathan. Nag-okay na si Jonathan. Nag-gets na ni Jonathan. Kay Alfie Salvas. Good morning, idol. Good morning, mana. Kay LW Prodente. Good morning, Action Boy and Miss Dorel. Kay kay Pretty Mahilom, Action Boy. Good morning, God bless. Kay, ano magbasa man? Mine? Di maano? Bakit ang tagal ko ng 20 days result na sa kuno nila? sa Cadiz? Ay, nano man naman. Sa quarantine siguro? Sa pagkabudlay ng sitwasyon, Action Boy. Diba? Kaya dapat 14 days lang naman, no? Dapat ang quarantine period is 14 days. Dapat Galing sa Cadiz siguro. Buta ko nga 20 days na napaka sa quarantine. Ay, kagwagya po na result nila. Kay Cory Vidaha, babalaan mo ganyan taga-hinigaran siya ko, no? Jade Baluyot, Action Boy. Good morning po ako. Siya ko sa Bicol, nagalantaw man sa ating Facebook. Sa Reynaldo Salido, good morning man you sa family, Salido kag Valdivia family. Sige. Sa kay Beth Tumangan, good morning man. Sa kay... sige, kay Migo ko da sa piyak na estasyon, good morning man. Yes, so maganda mga friendship. Kasi mine di maano ni Black Action Boy. Kaluoy man sa ilaon, baon na sila kuno sa utang. Siya lang ang inaasahan ng pamilya. Kabay patani. 20 days ano na naman, nga kalawig kay guro ang result ay pagkagwa, kung hindi ka guro ang sa Cadiz da sa ilang may quarantine facility na sila mo. Siguro kung hindi pagwa ang imong result, hindi kaya kagwa man. Pagwa man, no?
Amo ang problema kisa sa aton nga mga ano na biolab sa biolab naton kay ka atrasado sa pagwa. Pasubok na doon nagdasig-dasig na ito no. Nagdasig-dasig na. Kaya in fact kita mo nagdasig man saka sa mga kaso. Kay damo kay nuwa nga mga kuan nga mga results na. Sige, okay. Kay Edwardson Silvederio, Action Boy. Good morning, Action Boy and Action Dorel. Always good ka pamati diri sa Japan. God bless. Okay. Kay Sis Viola Baloyo Eras, good morning. Kay Hazel Naipal, Lapian, siguro yung apelido. Lapian na magbasa. Good morning, Family Dimol, Action Boy. Ginag-greet niya man. Okay, sige, standby kita sa duga naton nga mga balita, standby sa mga balita nasyonal. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Sa ato naman Padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon kag negrosanon inyong pamatian. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31, detalye na sang balita nasyonal. Ginatunan sa Department of Education ang posibilidad nga tugutan ang limitado nga face-to-face classes sa mga lugar nga may low-risk COVID-19 transmission. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, ini matapos ang departamento na kamaton sa pila ka proposal nga nagapanawagan sa pagbalik sang face-to-face classes sa pila ka mga lugar. Ginpahag ni Briones, posible pwede nga tugutan ang limitado nga face-to-face sa mga low-risk areas apang mayara sang mga kondisyones. naglambot na sa 313 kakatapos ang Philippine Coast Guard ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa Coast Guard ang nagpositibo sa masakit ang mga nadistino sa mga strategic areas nga nagtatap sa mga returning overseas Filipinos subong man sa mga locally stranded individuals kag mga maritime stakeholders. Lakip na ang mga mangisda, ship crew kag cargo truck drivers. Ginmando na sa PCG Commandant nga si Vice Admiral George Sabia Jr. sa PCT Task Force, Bayanihan, ROF nga siguruhon nga i-pull out sa ila assignment ang mga infected nga Coast Guard personnel. Gain pa siguro nyo sabya nga tagan sila sa medical assistance kag iban pa nga resource support para sa madasig nga recovery sang balatian. Sunod kayo sabya sa 313 nga nagpositibo, 83 ta naka-recover kag nagnegatibo sa repeat test. Nagpangabay ang 45 ka mga mamalidha sa Estados Unidos sa gobyerno sa Pilipinas nga i-repeal ang damlaglang na pirmahan nga Anti-Terrorism Act of 2020. Singin pahayag ni Representative Janice Skakowski, ang bagong alay ang makabing weapons o armas para nga masupress ang mga disente sa Pilipinas. Ang mga US lawmakers ang napadala sa sulat sa Philippine Ambassador to the US para ipalambot ang ila kabalaka sa bagong alay. Ginalantaw ni Skakowski, ang anti-terrorism law ang mausar batok sa mga nagprotesta, batok sa gobyerno, pag-atrasar sang buligs para sa COVID-19 o kananuman nga mga sentimiento. Ginmando na ni Presidente Rodrigo Duterte sa Department of Health kung DOH nga mag-canvas ang face mask para mapainan sa pondo sa gobyerno. Ginpahayag ni Dr. Anthony Lichon nga ginpangabay niya kay Duterte kag sa Interagency Task Force sa pagsinapol nga himuon libre para sa tanan ng face mask.
Ginpagpasini nga madamo sa mapigado nga pamilya nga wala sang inugbakal sang pagkaon kag sigurado nga wala sang pangbakal sang face mask. Madumduman naging kontrobersyal ang mga doktor matapos ginkakas bilang special advisor sa National Task Force Against COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Kag sa ato naman nga mga Inilmatiya na aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo